Dayaw ko ni sa bala mga chismosa. Dayaw ko ni sa mga chismosa. Mamantay sang giho kaiban. Wala ba inuon sa kabuhi niya, kundi kung anong makita niya, komentaran niya, nalipay sila yang nga ang ilagawi amo niya. Wala sila yan nalipay nga, for example, makita sila ganing nga successful ang isa ka person, ginaput down pagid nila nga maglain sa ibang tao. Sila ning mga chismosa, sila ning mga tao nga gahimo-himo bala istorya nga wala mabala ka matuugan para nga ang tao nga ginistoryahan nila malain sa tanan. So nalipay sila ya nga mapakalain sila sa ila nga isig pariho kay amo na ila gabi. Kung dire sa Negros, kung ang chismosa may sweldo lang, manggrano na tanan. Mapiran ko pagid sa mga friends ko. Kag na-encounter ko man si iban na naga-share man sa akon Facebook. Nakita gani sila nga of the night sa picture, tag-tag. Kaya tagalan nila siya, ginahambal dayon nila na friend lang kamo, common friends. Nagkilalahay lang kamo bistorya-storya. Yung chismosa ya, patihan niya lang nung nakita sa mata ya, dugang-dugangan niya. Gawi niya ginaya. Yan niya sakit niya nga magpakalain sa saya isig ka pariho para bipatihan sa isang tanan. Hindi ka magsaling nga tanan mga friends sa Facebook. Friend mo, ibanda. Gapang chismis na gapang lingling na kung saan pa gapang ninyuso lang bala, gapang hita lang bala sang ichismis, mamantay sang i-friend niya ka, bantayan niya imo post, tapos makita niya makagani sa public, either public or sa Facebook, makita niya kagani may bago ka nga bayo, may bago ka nga sapatos, may bago ka, tanan bago. Tapos komentaran niya na kay para maglain ka sa tanan. Like for example, komentaran niya nga, baratuhon man na, ng inutangan man na, ng halin man na sa undra. Saon niya kagang chismosa, mag-utod, gina sila nami, gina sila danay ng isaon, chismosa, pakialamera. Doon mo na lang ginagawi yung wala sa iblayagan sa kagulingon niya, ang iyang pamantay, ang iyang ginabatayan, ang giyos ng iban. Ikaw mamalay saon ka, chismosa, kaya hindi ka ba nalipay sa nga may nakita kaya nga tao. Kaya makas na saya mong either utang man na inya, kung baratuhon man na inya, kung ano man yung nakita mo na sa iya, pangabudla yan na iya, hindi mo dapat yung pagkomentiran sa negative, kaysa totoo na dapat malipay ka, kaya nga kahit siyempre kilala mo siya, ay dapat ganyan, ma-inspired ka pa sa self mo, malipay ka, kaya kilala mo siya, dapat imuon mo sa inspirasyon, kahit niya, for example, nang sang una, ano malang na siya, dapat malipay ka sang iyang successful, dapat dagaan, motivate mong kagulingon, kung nga dapat, tani ikaw, amo ka man na, hindi yung nga i-put down mong tao, may nakita ka nga nag-successful, sa i-put down mo siya, which is not good, hindi ka strong, mabatian mo sa mga chismis na amo na, mas stress ka gid. Pero ako in my part, immune ako, nga na-prone ko sa mga hisaon, nasanay na ko, amo nga naging explicar ko sa inyo, so dapat kamo nga mga nag-stress sa mga hisa-isa, dapat hindi mo na sila pagsapakon, dapat i-challenge nyo siya, dapat hindi ka affected, nga ginachismis niya ka, ihamba mo sa kagulingon mo nga, hambala na iya, ipakita mo sa tanan, ipakita mo nga, hindi ka amo na, bamong hisa, kagang chismosa, hindi nila kaya laputon ang taho nga ginahisaan nila mayong utok sa mga isaon kag sa mga pakialamera ni kag sa mga chismosa. Dapat gani ya malipay sila. Sakit na nila hindi mo na sila ma-please niya kay ano na sila yan yung hasa na sila sa pagka chismis halin niya sa una na-encounter ko na ni mga ini nga mga issues. Kuno abi for example sa na-encounter ko ginasunod siya nagbakal sa isang isa ka bagay nga nagpariho ka mo. Dapat maging happy ka, hindi mo tagaan issue ang isa ka bagay nga naging pariho ka mo. Nga hindi ambot siningon na nagbakal siya kay ginahisaan ka. Amo ning taho nga pisa nga abing mo ginahisaan ka nga naging pariho ka mo. Nga ginasunod niya ka. Pero lain naman ang tanan mo nga giyo, ginasunod din na langgit, pati bayo mo alin head to foot ginasunod lain na iya. O hindi gusto malabawan kung anong ara sa iya. Sundon niya, ang sakit na yan, hindi na gusto malabawan. Pero hindi mo na sila mapunggan kay ila na naidobi. Sa bilog nila yung kabuhi. Amo na sila ya. Muna siya mga chismusa nga wala og ground sa kabuhi, kuno mantay sa kabuhi ni ban. Pero ang ila nga bako.
sobra pa sa baho sa ginamatayan nila. Pero advice ko sa mga ginachismis, kag sa mga don't be stressed. Dapat i-apply nyo sa self yung amo na siyang way para mag-strong pagid ka mo. Way na siya nga parang maghimakas ka pagid. Hindi ka mag-stress. Kung sa pakon nyo, sigihon pagid na nila. So, the best way is kadawan nyo lang sila, pangamuyuan. Pangamuyuan ta sila kay basi way na mabago sila. So guys, that's all. Don't be stressed. Bye!